Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kamusta naman mga pinalinggan ito ng mga tagpalamati kag mayong hapon sa inyo tanan? Ari naman na inyo kubus nga lagad si Tito Wilma para sa Huwebes nga edisyon sa This Is My Life. Maulanon magalumon mabugnaw kag matulog-tugnaw iya nga adlaw para sa tanan. Sa kutob sa malabutan sa ngayon pagpangalagad karon iya nga hapon, sa upod iyang inyo mga radyo, syempre, kung sa inyo mga radyo, Tita Wilma, updanay kita sa 684 kHz. Kaya sa mga palangga naman natin ng mga tagpalamati nga may mga data or may mga gadget ka mo dara iya, kag open na inyo sa Facebook account. Updanay kita sa Facebook page, ang Action Radio Bacolod. Dira Facebook Live, search nyo lang, click nyo, updanay kita ni Tita Wilma tugtugtak na stress. Kag syempre dira man ninyo makitaan ang mga bag-o naton nga mga balita humalin kaina sa pag sign on sa kagahon. Hasta pa na karon iya sa tungang gabi Tita Wilma, di ba? Kag ang ato naman sini nga mga natipon nga mga balita lin sa News Center, makitaan man ninyo sa amon sa ni website. Log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag magluwas man sina Tita Wilma, pwede gihapon kita ka-updenay sa YouTube. Search nyo lang, Action Radio Bacolod. Wish upon a Christmas night, sing about the better things, the friends we have. Ay, Paskuang Pasko na Tita Wilma. On a star and wish it Christmas. Sa itong Christmas countdown, we only have 50 days before December 25, Wish for love. Christmas Day, kag 57 days before New Year. On this day is born the Kung child. mamati lang kita mga Christmas carols, no? Do kay nami lang niya ihum-yuhum. Kag daw daw gusto mo lang bala iya nga mangin manayan nayang imo nawong makita mo mga tawo nga galinti ko makita mo mga tao nga nagasampok ag kilay kag do kabugat sang ilang mga guya, something wrong. Either problema nila sa ila adlaw-adlaw man nga tanan, kapin pa kung wala sang trabaho, di ba Tita We, kay nga karon nga daan pa sa panahon sang pandemic, di ba? Pero naintindihan neton ina. Amon siling naton nga kinanglan kabalo man kita magbaki-baki bala sa nagakatabo sa aton kabuhi. Para hindi man kita matamaan no? Kinailan baki-bakion taman kay kung isubsub nato na naton kaugalingon sa sitwasyon nga sa diin ining malawig naton nga papakig-away sa coronavirus at perdi kita, no? Kinahanglan halin sa isa ka bahin kadto kita sa isa ka bahin kadto kita sa tunga-tunga kag aton tagaan solusyon. Time to love and time to share. Paano sa pag-isa no to? Siyempre ang paghalong di ba? Sa aton paghalong, di ba? Sundo naton sa gihapon ang ginapatuman sa aton nga mga health protocols. Ang mga ginadumili, kinanglan himuon naton para mismo sa aton kaugalingon nga kaayuhan. Adlaw-adlaw, hapon-hapon, ang kakulit ni Tito Wilma, nga pagpahinumdum sa inyo. At ay niwa kadasi sa aton mga inadlaw, naghambal na si Tito Wilma do kagapon la. Ay, subong niya Webes na. Webes na,
Kag subong man nga adlaw, pwede na kamunto ka kabisida sa mga palangga ninyo nga maminatay sa mga memorial parks or sa mga patio. Ay, no? Kaya nga, aging dumili ba sa aton October 29, tandaan nyo? October 29 to November 4, hindi kita makabisita sa aton mga minatay sa ila sininahamtangan, kundi man nga patio. Konti ko na may kundiin nga memorial park. Pero sa gihapon, ti subong, daw kalabanan may misa nga patigayon no? Sa mga memorial parks kag may ara man blessing of tomb ang pag bendisyon na sa ila sini mga lulubngan nan galing kay tiaga pa nagbundak na yung ulan ay hoo di ba do hindi ka mo magbalangon ay hello senior citizen ang aton sa ni mga young at hearts kamusta ka mo? Kung ari ka man sa Banwasang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kundi nga bayan sang Negros, para sa inyo, upod si Tito Wilma iya, syempre, karon nga hapon. Tiyan mo na sila natin, sige, go lang kita, ana. Sige, padayon lang. Kag kinahanglan, padayon man ang aton pagpangamuyo nga matapos na initay na. Okay, gamay lang gid nga update sa liwat sa diri lang sa Dakbanwasang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental na tungod sa COVID-19, di ba? Sa latest update nga nagwa 25 ang bag-ong nga kaso sa COVID-19 nga sa diin may kabugusan na karon nga 4,873 ka kaso ang Dakbanwasang Bacolod. Pero sa 4,873 may 272 na lamang ka mga active cases, ang mga aktibo nan. Kag sa 4,873, ang mga nag-alalayo na dugangan kahapon, 21 ka mga nag-alalayo sa COVID-19. Kag ang tanan nga nag-alalayo diri sa Dakbanwasang Bacolod naglabot na sa 4,462. Ang masubok kay nadugangan man ang numero sa mga ginbawian sang kabuhi tungod sining coronavirus. Nadugangan kahapon 3, so may pila na Tita Wilma, may 137 na kita ka mga kabuhi nga nadula. Sa probinsya naman sa Negros Occidental, kahapon sa update man, pila na lang Tita Wilma, 42 ang bag-o nga mga kaso. Kag sumad total may 5,057 ang kaso or kakaso sa COVID-19 diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sa bilog nga Pilipinas tawe, again, 388,137 ang kabugusan nga kaso sa COVID-19. Kag sa bilog man nga kalibutan, 48,19,721. Sa mga upod naton dara sa tag sa Kapuluyan, nga nahambal na ni Tito Wilma karon nga hapon kay iban wala trabaho. Iban niya wala trabaho tungod man na diri sa Negros Day Balasubong, Tito Wilma, di ba? 5 de Nobyembre. Kag sa aton man na madumduman sa history, gamay man lang to November 5 lamang. No, November 5, 1868 away or 1898 na. 1898, that was the revolt. Kaya mo nang ginatawag nga Negros Revolution. Nga sa diin ina nag-umpisa sa central kag northern nga bayan sang Negros kag syempre ina naglapta sa iban pagid nga kabanwahanan. Diri iya sa isla sang Negros, lakip na ang dito sa bayan sang norte ang siyudad sang Cadiz. Amo ato ang ginhalinan, amo atong gintunaan sang katapusan sang Spanish colonial rule sa bugos nga isla. Makabi na naton history na nayara na nasa kasaysayan. So tungod sina, syempre, aton gidya ginapabugal ang mga Negrense, nga bisan paano, kabalo iya makigbato kag makigaway pa mo. Tita Wilma, ara, dira iya. As na subong kinahanglan man, kita kabalo man makigbato sa aton kinamatarong. Alauna 52, Action Radio Philippine Standard Time. Ta Wilma, gamay gid lang. Gamay gid lang Tito We. Sa karon nga hapon,
na katapusan nga entry, katapusan nga winning entry para sa ARB 4 piece ang aton pagabasahon na kag pagkatapos bantayan nyo man ang inyong mga cellphone ipang charge nyo nga daan kinahanglan tunog bala na magluwas nga tunog imo radio kinahanglan matunog man ang imo dara ringtone kay para kung mag-ring karon batian mo dayon. Ti ko naka-silent, sorry, kagid ino, di ba tawe? Yes. Bantayan man na anytime sa aton programa ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod o kun SAP sa ARB. Aton man nga tips karon iya nga hapon. Kilala nyo ang ano ganing national leaf naton? Pungsod no nga dahon anahaw no na hibaluon ta man ang anahaw karon kag ang aton man tag sa zodiac sign para man sa aton tag sa horoscope sa karon iya nga hapon gamay lang gid to update sa dalagan sa aton panahon tungod kay Shioni di bala so sa gihapon nagapabilin ang severe tropical storm Shioni sa iya sinipuwersa, mabaskog siya sa gihapon. Katapusan siya nga nasiplatan sa aton sa New Weather Bureau sang pag-asa sa kalayuon nga 475 kilometro sidlangan nga bahin sang Basco, Batanes. Kag nagahulag man si Bagyo Shioni sa kada sigon nga 25 kilometro por ora sa direksyon iya panakatundan. Ang kuniyang puwersa sang hangin nga nagalabot naman sa 95 km por ora malapit sa sentro kag may pagmadlos naman nga nagalabot sa 115 km por ora. Nabatak ang tropical cyclone wind signal number 2 sa Batanes kag Babuyan Islands. Ang signal number 1 nabatak naman sa mga masunod nga lugar sa northern portion sa mainland sa Cagayan, sa Santa Ana, Gonzaga, Lalu, Alyekhapan, sa Santa Teresita, Bugue, Camalanyugan, Apari, Ballesteros, Avulog, Pamplona, Sanchez, Mira, Claveria, kag Santa Praxedes. Kag sa northern portion man sang Apayao, northern portion sang Ilocos Norte, kag ang sentro sang Baguio, posible mag-aagi o kung mag-landfall sa bahin sang Batanes o kung Babuyan Islands buwas sa aga. Pag-landfall yan na, pag-laslas yan na, magabaskog pagid siya, kag may posibilidad nga magalabot pa sa typhoon category. Amo ng latest weather bulletin sa pag-asa as of 11 a.m. kaina. So bantayan ang masunod naman nga update sa dalagan sang aton panahon. Alauna Action Radio Philippine Standard Time, 1:55. Yes, Tita Wilma, ari bala kay nakitaan ko ini siya. Nakitaan ko siya, atong balang mga health workers naton nga nag-positive sa COVID-19. Gina-process na sa karon sang gobyerno ang ginabulubanta 449 ka mga claims, 449 claims sa sweldo sa mga health workers nga natapikan sang COVID-19 samtang ara sila sa serbisyo kung nagatrabaho kadungan man sang ila pagpakig-away sa amo iya nga virus. So ini mga health workers nga nagpositive makabaton sila na sa diin kaangkon, let's say abi na kaangkon ikaw mild o kon moderate cases din ng coronavirus, makabaton ka financial assistance ng 15,000 pesos kada isa na makabaton ka mo kada isa 15,000 pesos. Inasuno man sa ginpabutyag ni Presidente Rodrigo Duterte sa ginpagwa niya nga ikaduhang nga report sa Congress para sa ginapatuman nga Bayanihan to Recover One Act. Ang hambal ni Duterte, gilayon nga ihatag ang mga cheque sa mga health workers kung mangin effective na ang mga guidelines nga ginapreparar sa karon sang Department of Health kag sang DBM or Department of Budget and Management. Kag ara man nakasaad ang mga pagsulundan
Nga sa itong October 22, maging effective 15 days matapos ang publication sini. Kag ang bayanihan 2, nagahatag compensation sa balor 100 milyones pesos para sa severe o kon yara sa critical nga kondisyon sang amo iya nga masakit nga maeksperiensyahan sang mga health worker. Kag isa naman ka milyon ka pesos sa mga napatay nga health worker. Iya ang hindi kami namangkot ni sa aton. Nakitaan ko bala ay amo na siya. Siya hulat-hulat lang. Alauna 58 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang si Tita Wilma ha. Magabalik pagkatapos man sang pila na ton ka mga importante nga mga commercials. Whatever your laundry. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay bukod sa paggamit ng tubig. Okay, Madam Yones, Tita Wilma, sa iton mga yes palangga sa FB Live, no? Mayong hapon lang dara sa inyo liwat. Kag Maria Teresa Hofilenia, Ma'am Wilma, yes, dear, thank you so much. Damo gid nga salamat sa pag-upo ninyo kay Tita Wilma iya karon nga hapon diri sa This is my life. Lito si Condes, mayong ugto Tito Wilms, nagapamati lang ko di sa Riyadh. God bless us always. Ma'am Nilda Siguanse is watching. Ma'am, good afternoon. Good PM action, Tito We. Monitor lang kami diri Japon sa Salin Homes. Keep safe lang ta. And God bless always. Ikaw man, paamo kagina. Okay, sa Jivapa. Johan Back 5. Johan Back, kabatchmate ko ni sa high school, ang nag-reply sa imo money trading na hindi kagin magpadala-dalada, ha? Okay, kadamo na sa iyagin pang replyan ang mga nag-greeting, padala sa ila greetings di sa itong chat room, ginasabad na Manila. Mayong hapon, Ate Wams, watching live from Imos, Cavite, greet lang po, family Dumaklid. Kasag Humboy, Barangay Kabagnaan, La Castillana. Keep safe and God bless you, Renilyn. Salamat, Gid. Yes, Action Eric, may yung hapon dalang sa imo. Man. Kag Maria Teresa Hofilenia. Kag Meni Kawit tayo. Good PM. Watching from Kaduhaan. Thanks, Tito We. Kag Alex Fuentes, I'm watching, I'm listening, Tito We. Ginghay na, hello po, mayong hapon, Erwin. Good PM, Tita Wilma. Ada siya nag-upload man sa itong live. Di na sila gani, Maaw, no? Maaw Public Market. Via Messenger ako, Tita We. Wow, thank you, Gid. Johan Beck 5. Congrats and more power to your program. Thanks, Gid, sir. No? Rosalina Arellano Espadero, good PM. I'm watching him from Pasig. Hindi. Miss Heaven. Mayong hapon man sa imo. Kag salamat, Gid. Kagara man nag-upod sa iton sa sininga hapon. Si Miss Margie Haniva dira sa may Somil sa may Barangay Bata. Mayong hapon lang dira sa inyo, Marge. Salamat, Gid, sa pag-upod ninyo kay Tito Wilma. Tagsaya kahapon. Monitor kami dito sa Purok Isla, Villamonte, Ruel Lanawan, Roma. Na? Thank you, Gid. Mayong hapon sa inyo. Kag Rusty, yes. Rusty Kiatson, good afternoon. Madamo gid nga salamat. Kag kay Maria Teresa, yes. Kay Kenneth John Coronica Tundag. Kay Yvonne Bostier, how are you? Thank you, Gid. Kag kay Merles Labrador, kay Rian Montesa, kay Inday Ginny Sulgon dira sa may Valladolid, no? Sa may Bebs Mango Stand, good afternoon. Kag kay Daisy Guadalupe. Balikan na ni Tito Wilma ang iban pagigneton nga mga greetings. Enough lang, anay.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutugtog suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Alas 12:06 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon anay si Tita We, gani ari na ang aton man ginahulat. Ang aton ginahulat, syempre, ang katapusan nga winning entry para sa aton ARB4 piece, ang pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Ini
para sa aton nga mga estudyante, di ba? So ang aton ginabasa tanan nga mga winning entries successive nga ginbasa naton ini right after sang adlaw nga gin-announce naton ang resulta. October 26 pagka 27 ginumpisahan ni Tita Wilma basa ang tanan naton nga mga winning entry. Ti subong adlaw katapusan naton nga winning entry, entry ini ni Inday Lindsay Monsato. Inday Lindsay Monsato, pila na ganing iya edad, college na ni sa muna. Okay, so pamatian nato ng entry ni Inday Lindsay. Maayong adlaw sa inyo. Ako sa Lindsay Monsanto, galitaw sorry. Nagapuyo sa barangay San Miguel, La Carlota City, Negros Occidental. Nag-eskwela ako sa Carlos Hilado Memorial State College, Talisay Campus. Sa kurso nga Bachelor of Secondary Education, major in Science, kag ako ara na sa second year college. Ako ang subang nga bata sa apat nga mag-utod sa amon pamilya. Ang akon papa nagaobra bilang isa ka construction worker, kag ini nga obra hindi permanente. Ang ako naman mama isa ka housewife. Ang duha ko kautod ara na sa high school, kagang isa ara pa lang sa elementary. Bata pa lang ako, nahibalan kag nasaksihan ko na kung ano kabudlay ang sakripisyo sang akon ginikanan. Mapaeskwela lamang kami nga mag-utod. Ilabi na gyud nga gamay lang ang sweldo sang akon papa. Kag kun kaisa, wala siya obra. Nasaksihan ko ang mga kagabihon nga ang akon papa nagabarukoy sang ubo, kagang ako naman mama ginahapo. Nagahipos lang ako, pero nasubuan ako sa among sitwasyon. Gani gahambal ko sa akon kaugalingon nga mabakas gid ko nga makatapos sa akon pag-eskwela. Agod makatibawas man kami sa kapigaduhon. Sang ako ara pa lang sa senior high school, nagakabalaka gid ako kung paano ako maka-college. Damo sang mga what ifs sa akon paminsaron. What if hindi ako maka-college? What if hindi masarangan ni mama kag papa nga mapaeskwela ako? What if gulpi lang mawadan obra si papa kag hindi na niya ako mapaeskwela? Initanan nga what if sa paminsaron ko, ginpangamuyuan ko na lang. Kaginsunod ang handom ko nga makakuha sang degree sa college, agod makakita sang manami nga obra. Nabalitaan ko nga ang mga state colleges pagalibrihon sang gobyerno. Gani nagpasimpalad ako apply sa CAMSI or amo ining Carlos Hilado Memorial State College. Ang handom ko nga eskwelahan. Sa una, hindi magpasugot si mama sa gusto ko nga eskwelahan. Kay kuno layo kag basi mahal ang mga balayran. Dito naman nasubuan ko kay basi tuod hindi masarangan nila ni mama. Pero hambal ko sa kaugalingon ko. Himuon ko ang tanan, bisan pa mag-working student ako basta
maka-college lang ako. Nasabat ang akong mga pangamuyo kay nakapasar ako sa KAMSI kaginsabat sang scholarship ko ang balayran sa akon boarding house kag mga project. Dako na ini nga bulig sa akon pag-eskwela. Pero sa piyak sang tanan, hindi gid malikawan nga magkinahanglan pinansyal nga suporta, ilabi na sa pagkaon ko kag allowance. Ang masarangan nga ihatag sa ako ni mama kag papa kada semana, 300 pesos. Ginapaigo ko ini sa sulod sang isa ka semana. Kabudlay. Pero kay gusto ko ini, ginaantos ko lang. Kay nagapati ako nga masarangan ko ini. Upod ko permi ang Diyos, kag nagapati ako nga ara siya sa pagbulig sa ako. Kung kaisa, ginasakop na lang ako sang akon pakaisa nga upod ko sa boarding house sa pagkaon. Maayo gid kaayo ang Ginoo. Kay wala niya ako ginapabayaan. Isa sa mga kinahanglan sang isa ka college student ang cellphone. Isa ka essential nga gamit nga dapat may ara ang isa ka estudyante. Gani gintagaan ako sa akon pagkaisa sang cellphone. Ini nga cellphone daan na kaayo. Gani madali lang ini malobat. Pero sa pihak sini, dako ang akon pasalamat. Kay biskan paano pagkabuligid ini sa akon pag-eskwela. Especially kung may inog search nga mga assignment sa amon klase. Wala ako naglaom nga mag-aabot ini nga pandemya. Tion sa diin na wad-an obra si Papa. Nagdamo ang amon utang. Kag nag-abot ang online nga klase. Tuod man gid no. Sunod-sunod nga problema ang nag-abot sa amon pamilya. Wala lang ginapakita nila ni Mama, pero nabatsyagan ko nga nabudlayan gid sila. Kag sa akon man pag-eskwela, puwerte gid, kabudlay, tungod ari kami sa bukid. Wala labot nga dali malobat akong cellphone, kag permi paggalag, kabudlay pagid, kay wala signal diri sa amon. Kita mo gid lang na, ha? Kinanlan panakon magtabok sa pihak nga suba para lang makakita signal kag para mahibalan kung ano ang mga ginapang-obra o kung ginapaobra sang amon mga maestra. Nasubuan ako sa sini nga sitwasyon, especially nga naanad ako nga competitive sa klase. Humalin Elementary tugtob senior high school, honor student ako. Grade conscious ako kaayo. Pero sa amo ni nga tion, wala ako sang may mahimo, kay wala ako ginapapasa sang amon maestra tungod hindi maayo makadala. Sorry ha. Talang lang panulok ni Tawa. Grade conscious ako kaayo, pero sa amo ni nga tion, wala ako sa may mahimo, kay wala ako gamit sa pag-eskwela. Gahilibion ako, tungod hindi ako magka-type sang document nga ginapapasa sang amon maestra, tungod hindi mayo makadala ang akong cellphone.
Nagapanghulam na nga ako cellphone sa akon pa kaisa. Every time nga ginpahimo kami mga video sang amon performances. Gustuhon ko man nga mag-enter sa online class para mas maintindihan ang amon lesson. Wala ko sang may mahimo. Pila ka gabi nga nagahibi ako. Kay feeling ko, sorry again. Feeling ko unfair katama sa akong sitwasyon. Gustuhon ko man nga mag-entra, gustuhon ko man nga makatuon, wala ko may mahimo. Hindi ko man mapilit sila ni mama nga baklan ko cellphone kay kulang pagani inog bakal bugas kag bayad sa utang ang sweldo ni papa. Ang isa lang kabagay nga mahimo ko subong, amo ang iampo na lang ini sa Ginoo. Batunon ini nga sitwasyon bilang isa ka pagtilaw sang Ginoo para mas maging mabakod ako. Sa subong ginahimo ko ang akon best, agod makatuon sa akon pinasahi nga pamaagi. Padayon nga nagasmile sa bihak sa mga problema sa kabuhi, kag padayon nga nagasalig sa Dios. Nagapati ako nga sa sini nga pamaagi, masolusyonan ang akon problema, kaangot sa akon pag-eskwela sa subong nga panahon sang pandemya. Kabalo ako nga handa ang inyo programa sa pagbulig sa akon, kag iban nga parehas nakon nga nagaproblema sa blended learning nga ginatawag. Nagapasalamat ako sang dako sa paghatag sang ini nga oportunidad, agod maangot namon sa inyo ang amon kabudlayan sa tunga sang krisis. Kabay pa nga mas mangin mauswago ng inyo programa kag madamo pagid ang inyo mabuligan. Madamo gid nga salamat ang nagpadala Lindsay Monsanto. Sa mga nagaupod sa aton sa FB Live, makita ninyo si Inday Lindsay Monsanto nga gina-interview, no? Kinalabot na ni ang aton mga winning entries, nalabot na ini sang aton project committee, no? Gingkadtuan ini sang aton station manager upod man kay Action John Diaz, halin sa kay Inday Verlidigat hasta kay Lindsay Monsanto, personal gid ini nga gingkadtuan sang Action Radio Bacolod. So, makasiling kita sa aton sa mga kabataan, padayon lang, bakas lang para sa inyo mga handom, kay nga sa akon pagbasa sang kabugusan sang inyo mga sulat, humalin sa una naton nga winning entry, tubtob sa katapusan. Aton mabatsyagan ang determinasyon sa inyo tag sa kakaugalingon. Sa inyo dako nga handom nga makita naton, hindi lang niya para sa inyo personal nga handom, kundi upod ang inyo ginikanan, upod ang inyo bugos nga pamilya. Pasalamat kamo sa mahal nga Dios kay nga wala gid kamo ginapabayan. Kita mamatyagan naton ang pagsakripisyo ninyo mga anak, ang pag-antos ninyo. Pero tungod sang inyo determinasyon, wala ninyo ginabaliha ang mga kabudlay nga inyo naagyan, kag maagyan pagin, ma-eksperyensyahan pagin. Tungod padayon kamo subong nga nagapanglakaton para sa inyo mga handom sa ulihin. Gani para sa inyo man mga handom, namian ko disang ginambal ni bala ni Inday Lindsay, no? Pinasahi, pinasahi nga pamaagi. Ginahimo ko ang akon best, agud makatuon sa akon pinasahi nga pamaagi. Padayon nga nagasmile sa pihak sa mga problema sa kabuhi, kag padayon nga nagasalig sa Dios. Makita naton kag mabatyagan naton ang isa ka bata nga sa pihak sang kabudlay nga iya sini gina-eksperyensya, pilit niya ang magyuhom.
Kay tuod bala kay bisan ano kabugat sa aton problema, bisan anong aspeto sa aton kabuhi. Basta makahimo ikaw nga makayuhom, nagamag-an ang imudughan. Di once nga makayuhom ikaw kang magmag-an ang imudughan, pagkapamensan ikaw sa mga maayo nga bagay nga makabulig sa imo ginabatsyag nga kabudlay sa kabuhi. Kapin pa, call always ikaw praying to Him, di yagid ka pagpabayaan. So, sa liwat sa aton mga winning entries, sa aton mga palangga nga mga tagpalamati, 3 ka winning entries sa elementary level, 3 ka winning entries sa high school level, kag 3 man ka winning entries sa college level. Ang aton sini mga winners. Ining siyam ka mga estudyante na kabaton sa gadget or cellphone from Action Radio Bacolod. Kabay pa nga ang napaambit sa Action Radio Bacolod sa inyo, dako ang mabulig para sa inyo pagtuon, dako ang mabulig para inyo malambot ang inyo mga handog. Pero dapat panumdumon nyo gid nga sa tanan nga mga pagtilaw nga nag-abot sa aton kabuhi, sa padayon ninyo ang pagpanglakaton, updan ninyo ang Ginoo. 24/7 kid. Hakso ninyo siya. Kay siya lang kid. Amo ang makabulig sa inyo sa tion sang kapipitan. Again, congratulations sa inyo nga siyam. Una, si Inderverly Diget, 10 years old, sa barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Kay Roy Vincent Piadoche, 17 years old, sa Purok Maninihon, barangay Tango, Bacolod City. Kay Andrea Padernal Amonio, Jesse 8 anyos, sa kilometrahe 11, at Ginamoto, barangay Talok, Bagos City. Gladys Patricio de la Cruz, 10 years old, sa Purok Zone 6, barangay Magsaysay, Cadiz City. Mark Anthony Sangrines, 15 years old, sa Purok 5, barangay Bulata, Kawayan. Leona Grace Laparan, 20 years old, sa Purok Tumpok, barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Crispin Henry Infante, 12 years old, sa Purok Ilaya, barangay Kabug, Bacolod City. Nialin Aurelio, 14 years old, sa barangay Bakong, Bagos City. And Lindsay Monsanto, sa barangay San Miguel, Lacar, Lotas City. So sa inyong siyam, good luck. Go lang. Padayon lang. Kaghandom gid namon ang inyo kadalagan nga malabot ninyo ang inyo mga handom sa gabi. Alas 2:25 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na diraman mga kauturan sa mga conscious sa ila sa skin. Para pag magnami inyo skin, mahumok, malumok, maputi, kag makinis, ang aton anay Celebrity Kojic Soap. Di ba tawe? Yes, ang aton Celebrity Kojic Soap nga may pinaka-epektibo nga whitening ingredient. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon,
Napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga eh, options, options, options. So, how do you get to decide? Okay, hi and hello lang dira anay kay Maria Teresa, kay Geraldine. Mayong hapon. Ay nga, naghilibiun kay imo iya Alex Montesa. Ha? Dali lang. Durance Barela, hello Tito Wilma. Greet ko lang yung family Barela kag sa asawa ko Jessica Barela. Tito Wilma, I'm so happy. Nakabalik na ang isa ko kaalaga nga strike. Abi ko na nung ginahibi mo, ha? Ang isa na lang wala pa kapauli. Mayong hapon, tita. Okay, Alex Montesa, salamat kid sa imo. Emil Lopez, good afternoon. Ada man siya nag-upod sa aton sa sininga hapon. Yes, ninyo. Okay. Janos sir, good afternoon, Tita We. Love you. Thanks, man. Kag kay Cody Vidaha, mayong hapon. Watching lang ko di Action Radio Bacolod, halin kay Radspal Chad Baydora. Parte. Nagsulod ka da ha, ikaw, mag-greet sa, then pagkatapos, aba nag-react, hindi ko na scammer, depende na sa inyo. Ang akay Tita Weya, gina-alert lang kamo. Kay nga, basi kon, wala ko na gina-confirm nga amo na siya, basta nahibaluan ko. No? It's a sort of money trading, kagab, kun bala sino makaluluoy dan kay ang mga gasulod kamo sa chat room kag basi kun halitan ninyo ang aton mga palangga nga mga tagpalamati. Okay, good afternoon, watching live from Barangay Tabunan, Baguio City. Yes, Sir Emil Jocelyn Libo on this po. Good afternoon, Tito Wilma. And then Rose Guevara, hi Tito Wek, good noon. Monitor lang ko live from Alabang, Muntinlupa City. Keep safe always. God bless. Ikaw mandera. Tito, sino ang station manager sa DYEZ Action Radio Bacolod? Si Miss Nona Di Maala Magbanwa, ma'am. Good PM, Tito We. Kativir. Arlene Magosara is watching. Good afternoon, Tito Wilma from Romela, Sevilla, Caduhada. Thank you, Gid. Ma'am Elchurita Ferrer, how are you? Good afternoon. Milagros Sir Alit, good PM in the Wilma. More power sa imo program. God bless. Thank you, good ma'am. Henry Don. Romela. Kindly greet Kaduhade family of Agora Public Market, La Carlota City. Thanks and more power to Action Radio. Okay. Good PM, Tita We. Nagapamati ko sang iya kasaysayan, nagatulo ang luha ko. Kay ka-relate gid ko sang pangabuhi nga ginakulang, Tita We. More power and God bless. From Lizelle Miranda Sekare. Insakto gid na iya, no? Tsakto gid na iya. Kag kadamo sa maka-relate sang mga istorya sang ato ni nga mga kabataan nga ini at tanan nga mga kabudlayan nga ila sini na experiensyan. Okay, may nag-claiman nga hindi kaya scammer yan. Pag-undang ka na, kanami ni mo. Ay, oo, mga anak. Sa YouTube lang ko, Tita Will, mag-monitor dis ang program mo. Kasaba dis ang spam messages from Alex Montesa. Okay, pabay-ilang na sila kung naga-enjoy sila. Basta kamo daya stay good lang kamo dada kag yes, updanay lang tayo every afternoon. Tanan-anhon abi kay amo ina sila, no? Okay, nining Malu, good afternoon. Salamat gid kag maayong hapon. Relax lang da, mabalik pa si Tita Wilma dugay-dugay.
Action Radio Philippine Standard Time ang ito na Zenton Plus Gold. Siyang Standard Time kadto nakita sa itong sini mas-share sa inyo karon nga hapon nga tips. Ano ang mas-share ni Tita We nga tips sa inyo sa karon nga hapon? Amo to hambal ko ginano nga ni national leaf ta na ang pungsunon nga dahon sa di ba anahaw no na sa elementary ta hindi ta na madipatan ang anahaw For all day. pero ang anahaw gali hindi lang niya siling nami gamito ng iban ginahimo na nila nga bubungan na kay ining ang iya shape di ba daw heart shape na siya nga daw wala gid buslot kun tupan sa isang tubig o kun ulan gailig lang na iya di ba effective ang dahon nga anahaw na or ang anahaw mismo effective nga bulong sa mga ginalupot dera sorry sa mga nagakaon pangontra pagid sa mga pinalian. Very popular iya ang anahaw na ilabi na diri sa aton pungsod. Kay nga ang iban amo ning ginagamit nila nga dingding o kon bubong sa ilabalay labi na sa mga uma-uma nan. May ara pagid isa ka ang iban pagid ining ginahimo nahimo pagid nila nga ano gani dingding magluwas sa atop no yes Tita We. Okay. Kag magluwas pagid dira mas maayo ang bubong himo sa anahaw tungod maka-attract pagid sa panulukan sang iban. Nami pagid ni siya himuon nga pamaypay, di ba? Nakita ta na siya nan. Kag dali man na siya nga obrahon ang ano gani panawag na inang manipik ani maghimo kamo balasang dahon nga ginahimo nga bubong nan hapos saya kay nga naming iya sini nga dahon kag medyo madanlog pa kag syempre ang anahaw traditional nga ginagamit bilang medicinal herbs sa mga malayo nga lugar nga mga wala sang doktor wala botika wala medical clinics or wala hospital dako ang mabulig sang or dako ang nabulig sang anahaw sa ilang mga ginabatsyag. Pareho na sang diarrhea, no? Nga kung hindi mo ina matatapan, kag hindi mo ina makontrolar, makamamatay man, di ba? Kaya ma-dehydrate ka mo, di ba? Suno man sa mga data, diarrhea ang numero 1 nga rason sang pagkapatay sa mga ara iya sa mga malayo sa probinsya, sa mga maligwi na balang mga lugar, sa mga liblib na mga lugar na nan. Bisan gani sa mga kasyudaran bisan diri sa aton di ba kung luputon ka or may LBM ka I'm sorry kung experience ikaw sa diarrhea kag wala balik ang fluid nga nagagwa sa imo sinilawas maano ka di ba dehydrate ka na ti mapatay ka kung di mo na masolusyonan na so ang pinabukhalan nga dahon sang anahaw bulong ina sa diarrhea. Gani ang mga balay sa malayo nga lugar kag probinsya, may ara na sila sa may ginatago nga ining ginbulad balaging pakaging ginpa-dry bala nga mga dahon sang anahaw. Para bisan ano nga oras kung kinahanglan nila, kuha lang sila kag pabukalan na kay nga madasig ini nga makabulig sa pasyente nila. Kay kabudlay basta di ba sa mga kauma-umahan sa mga nabulubukid kabudlay magmasakit kag kabudlay gidya dis oras ang gabi kun atakihon ikaw sang pagsumpit sang imo alatrasan sorry lang gid so may nagakaon da kag bulong man ang daon sang inahaw sa mga pilas ilabi na gid sa bag-o gid siya bala nga pilas fresh gid nga pilas
ang ginahimo na nila, ginabukbok na nila, nabukbok na nila ang fresh nga dahon sa nganahaw, kag ihampol sa pilas na. Kag ang manami pagit sa dahon sa nganahaw bilang bulong sa pilas, malikawan ang pag-angkon sang hindi kaya makakita sang pinalian kung anahaw ang imo nga ibulong nan. Kay pangontra nga daan sa pinalian ang anahaw. Tiban gani, pinabukalan nga dahon sa anahaw, ginapaligo nila. Kay may antibacterial ina para sa ila. Gani ginagamit man nila ina bilang pampaligo kag panghugas sa kamot. Kay antibacterial. Ang bunga naman sa nganahaw, ginabulad na nila para nga magkaging. Ginabulad nila para magkaging. Pagkatapos kung ila na gani dikdikon, ginahimo na nila nga kung wala sila kape nga imnon, amo na ang ila ginahimo nga kape o kontsaa. Ginapainom man nila ina sa mga naga-suprer sang cancer. Nagaayo sunuman sa data nga natipon tungod ang bunga sang anahaw anti-cancer man. Gani ang anahaw, hindi lang sila nga nagahatag proteksyon sa aton sinipuluyan, let's say sa mga kaumahan, nahimo bubong, nahimo dingding, ginagamit nga bubong, kundi nagahatag man ini proteksyon batok sa mga makamamatay iya nga balatian. Ang anahaw baw. Kita mo lang na, no? Ang mga makitay na iton sa iton palibot, ara lang gidera, may mabulig man para sa aton. Ina ang iton sini na share sa inyo karon nga hapon. Alas 2:39 Action Radio Philippine Standard Time ay kung kinanglan nyo gali anay kwarta, gaya tawe, no? Kung kinanglan ninyo kwarta, let's say gusto ninyo mag-loan, may kompromiso, o kung let's say may negosyo ka mo nga nag-down tungkol sa pandemic, kag kung ano pang purpose ninyo ang gusto ninyo mag-loan, ara lang inquire kamo sa Golden Sand Finance Corporation. Pwede Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa Alas 2:48 na, mabasa si Tita Wilma sa ngayon horoscope. Bantay ninyong inyutag sa ka-zodiac sign. Aton horoscope, para karon nga adlaw Huwebes, Nobyembre 5, tuig 2020. Unahon naton ang Scorpio. Ang mga Scorpio, amoy ni mga natawo Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22, pilion mo, himuon mo ang mga reaction nga makapahalipay sa imo. Sang sasapakon mo ina mga chismis nga makaguba lang iya sang imo mudo karon nga adlaw. Pabay sila dira, no? Kinanglan mangin productive kaya sa tanan mong himuon karon nga adlaw kay nga ang prosperity ara sa imo na kag indi pagpasugti nga maguntat ang pagtiyog sang kalibutan mo tungod lang sa inang mga nagapanggarit-garit sa palibot mo. Scorpio, maswati mo nga mga numero 3, 10, 35, 42, 21 kag 11. Shocking pink is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Abi mo bala Sagittarius, batubalan ni ikaw, nga mangin rason sa kadalagan sang isa ka dalayawon nga katuyuan abaw kag wala gidya sa makapugong sa imo pag-ayuhan. So go lang basta sa kaayuhan sa Sagittarius, okay? Mga masuwati mo naman nga mga numero 3, 23, 35, 31, 13 kag 42. Cotton white is your lucky color. Sa mga Capricorn, ang mga Capricorn amo naman ining mga natao Disyembre 22 tugtubi na Rejasin 9. Mo kadasig sang pag-uswag sang imo negosyo, may negosyo ikaw, tanan nga nagaabot amat-amat nga makahatag sang katumanan sa imo mga handom. Mga maswati mo naman nga mga numero Capricorn 33, 53, lagko ba? 45, 12, 21, kag 28. Emerald green is your lucky color. Saylo kita sa zodiac sign ng Aquarius. Ang mga Aquarius, amo naman ini mga nataw, Enero 20, tubto Pebrero, 18. Makilala mo ya sa personal ang isa katao nga in love sa imo. Kag madamo siya sang mahatag nga mga maayo para sa imo. Pero Aquarius, ang hambal sa imo horoscope, halungi ang imo ikaayong lawas. Mga maswati mo naman nga mga numero 8, 8, 16, 12, 24, 35, kag 48. Yellow bell is your lucky color. Sa mga Pisces, naman ang mga Pisces, ang mga netao, Pebrero 19, to Marso 20, ariho,
tinguhaan mo sa mga girl niya nga mga Pisces, tinguhaan mo nga ma-impluwensya mo ang boyfriend mo. Pero, hindi sa punto nga puwersahon mo nga himuon ang bagay nga hindi niya gusto. Pisces, okay. Mga maswerte mo nga mga numero, 5, 31, 13, 14, kag 52. Crimson red is your lucky color. Sa mga Aries naman ng mga Aries, mga nataw, Marso 21, tubtub Abril 19, hindi ka man basta-basta magdesisyon karon nga adlaw, kinahanglan tunan mo gidaanay. Ina ang magahatag sang paandam nga dapat mo gidlikawan ang isa ka bagay. Mga maswerte mo naman nga mga numero. 4, 25, 8, 31, 14, 23, kag 35. Imo lucky color, Aries, ice blue. Sa mga Taurus naman, ang mga Taurus, ang mga tao, Abril 20 to Mayo 20, ang imo kita or ang imo income, magapadayon ina. Bisan medyo mabulubudlay para sa imo. Importante mi ara, di ba? Magsali ka lang sa mahal nga Diyos. Kag magpaninguha kapag idugang para sa imo pamilya. Taurus, maswerte mo nga mga numero 13, 32, 14, 10, 12 kag 20. Ngayon, Queen is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini, amo naman niya mga tao, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, padayon naman ang imo pagpangamuyo. Kaya nga, mabatsyagan mo gidya ang imo kaayuhan. Updan mo sang pagpangamuyo ang tanan mo nga pagpaninguha para sa imo mga plano. Mga maswerte mo naman nga mga numero 7, 15, 21, 29, 35, kag 42. Hot pink is your lucky color. Sa mga Cancer naman, mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Abaw, sobra-sobra na gid ang imo pagpangabudlay, pero dugangan mo pagyed kag kinanglan palawigon mo ang imo pasensya. Tungod ina ang makahatag bulig sa imo para sa imo kaayuhan. Mga maswerte mo naman nga mga numero Cancer, 11, 25, 13, 19, 41 kag 35. Satin white is your lucky color. Kag sa mga Leo naman, ang mga Leo na taong Hulyo 23 tubtub Agosto 22. Leo, abi nimo, may bisita ka subong, kag may hingiyon sa imo. Pero kung kinahanglan nga buligan mo siya kag masarangan mo, buligi. Pero kung nagapakita nga daw hindi maayo, depende sa imo. Ano na yan? Ambal si Moroscope po. Mga maswerte mo naman nga mga numero 6, 13, 18, 25, 32, kag 48. Pine green is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo na taong Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Ay, anong ginapangaki mo? Anong ginapamuyayaw mo? Ang tating pagpamuyayaw, kay bad na. Abi, hipos ka lang piyo mga mata mo, kag mag-pray ka, Virgo, hambal sa imo horoscope, para magabayan ikaw, kag, mabayaran mo kung ano utang mo ay. Maswerte mo ka mga numero, Virgo, 16, 32, 28, 14, kag 25. Tangerine is your lucky color. Yes, Libra, ang mga Libra na tao, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23, padayon na. Padayon na ang paghatag mo sign, unconditional love sa imo isig kapareho. Makaangkon ka man sa maayong trabaho kung ikaw ang magpaninguha kag magpangita. Mga mansuwanti mo naman nga mga numero 5, 14, 18, 29, kag 38. Raspberry red is your lucky color. Alas 2:57, Action Radio Philippine Standard Time. Okay na rin yung cellphone? Okay na rin yung mga cellphone para sa itong sulit ang papremyo sa Action Radio. Magkabaton sang 500 pesos nga cash. Yes, pamatian na ton abi. Ito na,
nakabunot na ako. Pamati, aara ni siya. Okay. Kanunta kung sino ang makabaton sa eton 500 pesos. Ha? Oo. Sa eton 500 pesos nga cash. Garing na. Gapamati ka? Kung gapamati ka, mabatian mo gid si Tita Wilma. Okay. Sinuayhan? Hello, mayong hapon. Hello, mayong hapon. Hello, mayong hapon. Gano ka da? Aga-obra ka alkohol. Gapamati ka na sa radyo mo? Agandari mo radyo. Sino ni palihog? Sino ni? Si Julie Patrimonio. Taga diin ikaw? Taga Singkang Airport. Gapamati ka da sa radyo mo? Sa diin ka gapamati? Sigurado ka? Sino na istorya mo? Ikaw? Ate, ikaw ang ina-istorya. Ote. Ano, Sulita? Birthday mo? Wow, happy birthday! Ikaw naghambal nga nagdaog ka ba? Nami si mo, kay birthday mo ti daog ino. So salamat gid ha. Julie Patrimonio, congratulations ha. Hulaton mo lang da. Okay, salamat gid and congratulations. Okay? Hulaton mo gid ha. Okay, welcome. Salamat man. Umagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, congratulations kay Julie Patrimonio, na? Sa Singkang Airport, congratulations and happy birthday! Ti para gid sa imo para may celebration, na? Okay, congratulations. Hulaton mo lang ang tracking number mo, ma-text lang ng remittance center sa imo. Action Radio Philippine Standard Time, Impunto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayon kita sa pagpangamuyo sa gihapon nagapangabay si Tita Wilma of dininyo ako sa pagpangamuyo sang Orasyo Imperata batok sa COVID-19.
Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Madamo kini salamat sa inyo mga palanggan naton nga mga tagpalamati sa pagupod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo. Padayon kita sa pagpangamuyo. Okay, pero sa siningabahin na mga pinatatawayan, no? Mga pikitaw po sa itong Xanthone Plus Coffee Mix, ang kafe nga himo alin sa soya balunggay kag Xanthone, ang kafe nga may kapi ka na may bulong ka pa. Swabing aroma, swabing timpla, kag syempre swabe man ang sabor. Kag kafe nga may vitamins kag minerals kag page. Pasensya na si Tita Wilma, wala na sa panahon, so wala na ton malabutan. Utangong talang na buwas lang tamabawi, ha? Okay, pero ang atong sini Bible verse for today, halin sa Luke chapter 12 verse 24. It says, "Consider the ravens. They do not sow or reap. They have no storeroom or barn, yet God feeds them. And how much more valuable you are than birds." I can't say goodbye. Salamat kid sa inyo tanan. Buwas na naman updanay kita, so standby na sa batahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.
Sa Bacolod, Aksyon Radio!